Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Naghantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangan ng Muntag Paramati region-wide? Mga pangalagad naman kita sa nabilin isa ka oras, 4 ka minutos. Karon nga adlaw Lunes, balik eskwela, balik trabaho pet sa 14. Desperas ang payday, buwas Martes, Mother's Day. Nagababiling kita gyapon sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2022. 41 dias na lang ang nabilin kag magabot ng adlaw sang Paskwa. May nabiling pagita nga bali 48 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Lunes naman nga edisyon sa inyo siringa palatunturan sa kinanda liwat na maraton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siringa mga correspondent. Sa pagdulo naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga naman lag sa police blatter entry aton siringa kapulisan, Central, Southern kag Northern Negros. Tara na ang napuno ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Aton siri mata kadulungan oras sa kagabiyon aton siri patrol kay na para garambiyong sa pila ka bahin sa probinsya Tacloban sang Bacolod. Ato naman liwat gabantayan kag imolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Zel Minardo mga responder. Back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Ato mga pagbantay masami sa mga update sa balita national, international, Justin Report, Flash Report, Breaking News. Sa Lunes naton sila nga pagpangalagad buylog naton ang Puwersa Action and Defensor Lisay. Opda magita sa aton sila nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control Technical Side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios.
Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyong sinalagan, ang inyong siniyang Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa nabilin 1 ka oras, 1 ka minuto na pagpangalagan. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Sa ato sila nga mga Facebook lover nga nagasunod sining inyo palatuntunan kada gabi nga nagalantaw sa ato sila nga Facebook Live. Ang inyo karon greetings taga-anta na Chimpo kag Ligwa. Palihog tingba kag lipota. Palihog man ay ayoko sa inyo budlay gid. I-like nyo gid kag ag share ha. Like kag share para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Matik bala. Like kag share mo na hindi mo nagurubudlay sa inyo ha. Para sa bala kay Madam Gloria Dislati Sumbito sa Valladolid. Pag-pop up sa ngalan niya na diya sa aton Facebook Live, automatic like na kag na-share na niya. Ambot si Lubic de la Luna kung naga-share man. Si Ronilo Niniel ga-share man. Si Yvonne Butcher sang Germany, automatic ga-like kag naga-share man. Budlay gid i-share raw. Asa ato nga mga tagpalamati. Tinatagaan ko man niligwa kag Chimpong nyo greetings. Ang akong guro nga ayo sa inyo, pangabay sa inyo, hindi mo na guro budlay. Like nyo, kag i-share nyo, para everybody happy. Ayos. Para ang tanan blang nga mga friends nyo man, makalantaw, makakita, makapamati sang balita. Di bla? Sa mga nagataya sa STL, recap ko karon ng 3 ka draw ha. First, second, kag third draw sa STL. Ang resulta sa 655 kag 645 sa loto, nawagong kumana karon ang resulta. Antes ko malipat gali, happy birthday sa unika iha ni Migo ta Bob Francia. Happy birthday sa kay Angeli Beaufain Francia nga nagahiwat sa ikadlawan karon gid nga adlaw. Kag salamat gid sa birthday girl ha, kay Angeli Beaufain Francia, kay ginpili yang GNG nga lugar sa diin siya magahiwat sang iya kadlawan karon gid nga adlaw. Upod sang iya nga mga friends da aras sa bundira sa GNG Resto Bar. Nagasaulog sang birthday ni Angeli Beaufain Francia. Ang panamyaw halin sa imo nga mga friends ha, halin man sa GNG family. Of course, halin gid sa imo sini pinalangga nga amay Bob Francia, kag sa pinalangga nimo sini nga iloy Josephine Francia. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Sa mga kaaksyon naton nga nagaobra, nagatrabaho sa gobyerno, congratulations. Under the law, 13 months sa mga empleyado sa gobyerno kag pribado sarang na nila mabaton. Labi na gid kung nara ka sa gobyerno, ang imo 13th month pay sarang muna mabaton. Sa mga pribado, obligado ang employer nga maghatag sang 13th month sa ilang mga empleyado ha. Sa private, sa mga gulugagmay, pwede man na guro nyo maayo ang inyong mga employer. Bisan sa amat-amat lang, nano, kahit may layi tayo nga basta gani nag-obra more than 6 months,
makonsiderar mo na nga regular mo. Di ba? Kung nag-aobra sa pribado man, labi na sa gobyerno, obligado nga may 13th month sila nga batunon. Wala labos ang 13th month, may ara pa mabaton nga year-end bonus ba dako nga balatunon sa mga utod naton sa gobyerno, no? Buwas year-end bonus ang aton kapulisan na i-release na. Wow, may sweldo na, may year-end bonus pa. Basi dala ang 13th month ba titiba-tiba mga kapulisan ta. 1.7 milyon nga dan ang regular mo nga mga ara sa gobyerno naton. Ang makabaton sang year-end bonus guro sugod buwas 200,000 ka mga kapulisan mo sa bilog nga pungsod sa Pilipinas. Abaw, buinas ni ang may mga asawa kag may mga bana nga pulis. Ti kondua pagid ka mo nga pulis ga obra about tiba-tiba tiba-tiba si nanay, tiba-tiba si tatay, tiba-tiba si toto kag sindaya. Sigurado ko damo gini malagaw boss. Maslo shopping anay kag magkaon-kaon pulo panyapon upod sa pamilya sa aton nga mga kapulisan. Wow, dinta sir Jenje 13th month bonus plus sweldo bastante si sir. Ayos. Siguro may ara man ang Christmas bonus man ang ara sa pribado man makasarang bla. Ayaw gina nga sitwasyon. Mo man lang makagulo ginawa nga ato nga mga empleyado nga nagaobra sa gobyerno kon bulan sa Disyembre mo. Damo sila Pasko nga pala abuton. Ay, puwerte. Kung pigado ang imo ginapang employuhan, ati siguro depende na sa amo mo eh. Ang importante nga makahatag ka sang benepisyo sa imo nga mga tao. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time alas 10:07 na. I-check tara mga report na gikan sa ato sini nga mga patrol unit report standby sa mga report gikan sa ato sini nga mga correspondent ha. Action dire good evening pabulig tani diri sa Camellia Bacolod South Tangob. Partially brown out basi mapanawagan tada ang abyanta sa Sineco. O basi ka nakapamati mga taga Sineco. Anong natabo sa porsyon sang Camellia Bacolod South Tangob. Do partially brown out sila to basi ma-check sa sang aton dira nga lineman sa Sineco nga nagamonitor karong gabi. Pangabay gini ni Jo Marie Gomez. Mga taga Sineco da. Jo Marie Gomez ka pangabay gido Basi mabuligan nyo itong mga taga Camellia Bacolod South to sa may Tangob. So may portion partially ito nga brown out. Wala sila kuryente. Ayos! Migo ko Renato Escoltero sa SSS Kabangkalan. Gamonitor man sa aton. Salamat gid. Kay Migo Tanato Escoltero sang SSS Kabangkalan. Din siya kapuli sa area sang Barangay Sumag. Ayos! Unang report sa ato City Patrol. Observation report ni Action Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Report. Action Zel, good evening. Action Eric, good evening. Wow, welcome.
Di ka subong? Kung ano kabasko kang greetings, dapat malabawan ako matupungan pag ginako Wow, do parte na kondisyon ka subong, mayong imong randa di. Gani ka, pangita ko din isang kayuhano. Wow, kayuhan, boss may kayuhan. Boss may kayuhan na. Gani, kay ginatanaw ko diyo, gina-check ko kung ang katinlo, wala sa nga ligad na maintain nila. Pero subong, may nagapanghakot naman sa mga basura diri sa may Central Market, wala aksiyonere. Pero ang mga basura itong nalimunot ang nagligad nga Sabado, hasta subong, wala pa gin makuha. O, ara lang itong yapon. Duway damo na nagreklamo ho. Nasa dire, ginapangwa na sila ang basura, pero damo yapon ganilapta sa mga higadigad, aksiyonere. Mga lagi ba nasipot, may nagatinompok yapon. Ng mga basura, amo niya ligad, aksyonerek, wala kung madumduman sa nagliligad, gin nga bulan. Amo ni oras, pinatinlo na natin mo, gina-flashinga na din sa mga nagabaligya, niyang saiga ni sang isdao, pero sabong nagbalik naman ang kalangsa. Sa di na? Dari sa may Central Market. Langsa naman liwat daw, agi lang ang katinlo, to nga ligad nga ginambalta ka kada gabi, mag-check tadi. Sila tinlo nakagwala gid may panimaho pero subong amatamat naman langsa kag ang mga basura naganilapta naman. Nagligad to mga binulan, naga-check kila kadto de personal si Mayor Albi subong wala gani ka pamasyada, nagbalik naman ng langsa kag kahigko da. Ganaryo, makita ang mga himbes na nagligad hindi man nigimano mo kay sipot-sipot na nila. Although ginabasyahan ng sinerek mo ni ang sitwasyon dre ga klag mamlagi ako kun wala ga sa drainage gadiktasin sa may drainage sa sinerek kung may lob-lob masupon ng yapon ang tubig. Ang tubig na guro, langsa na sang isda, may mga himbis, may mga hasang pa na guro. May aragid mga himbis sa mga ikog sa mga isda sa kabilid la kay wala man ginasulod sa may sako kun sa mga ilang sulodlan sini no kagate ang mga nagapinuti nga mga basura gyapon nara lang man no para makita no mga gaputi-putin mga ikog sa isda mga himbis no so lang sa katama aksyonerek no kung diri ka kay may mga jeep na diri sa Bungo ang nagapila siniyo sa nagabiyahe sa Central Market to Fortune Town no sa may tiyak Sinerek mga isda pa na bilin daw sa dalan wala kapakita ko gani basta ibang gross di ba lang nabili wala man himbis na lang kagikog sa isda ang nabilin mga tukibas ang itlog kagapanit sang mani ang arede subong no wala na gani kada piyagid gani ang ang tawag ang langsa no sa isda diri aksyonerek o pag damo pag nagyapon ng basura ang palibot kaya wala ko gani kita nga may nagapanilhing nga GO di subong nga gabi no kaya ligad daw sunod-sunod diri ato sa punta may nagapakakwat sang basura IPM siguro aksyonerek na dito kay sa tubang sinisang nga gaisano gid bala na damo sang mga nagatumpok sini nga mga basurare at chikeron ta bala kami ready nga wala siya nakasulod sa may sako no puro lang gid mga basura mga plastic aksyonerek na kay subong nga gabi damo pabandri may may nagabaligya nga mga kautoran nato ng mga balot dire may mga chicken joy nga mga baligya street foods na para sang nagligad so kagati ini ang mga sa sidewalk vendor nga mga prutasan niyo dari naman nagyapon na ilang mga baligya kinatakloban na din nila aksyonerek na sa mga trapal ginahigta nila sang PC. Ano sa para hindi mabungkal o kung na makuha kagati may mga gwardya man yapon nga unay dira sa may mga baligyan sang sapatos ng mga store directionary. Sa mo ni aksyonerek ko, naara pila nga mga nakasulod sa sako pero kalabanan gid. No ginatumpok lang. Magamo ni ang sistema mga hindi siya dayon bala kuha. So kung damo diri stray dogs so kung na mga nagalayaw nga mga ido o kayo naman ni nila. Mayari diyo mga may harina pa mga manok man doon ka chicken joy gani ano ganilapta lang nasa may kilid sa tubang gid nasa Metro Bank kay kasing isano aksyonerek ang mga basura mo man sa tabok dito ng mga gatumpok man nga basura no ambot akong balik ko naman na siguro nila kaya nga IPM ato naman sa piya kasi aksyonerek no street nagapang amat-amat na sila sang panghakwato sini pero ayawa naman sila dapat kani ang aryo no ang nagapaninlo direkta nilang sulod sa may sako para hindi na kay sulit-sulit ilaw bra
no kay kayo nung Japon sa ido kung amo lang nga pabayan nga nagatumpok lang wala na sulod sa sako. Kagat biskan maghangin tudo guro makarapalin aksyonere kag ginatungtungan sa nga prutas na wala kita mga styrofoam lang man kaga plastic so kamagaan katama. So subong oo si damo kung man nga nagabiyahe diri nga mga jeep no, sa ruta diri sang Alihis, Fortune Town kagaman silingan. Magamo niya nga oras na wala naman sila nagalimit dara sa may parkingan kay ti kung adlaw mambalaan tari kun na naobserbaran ta duwa-duwa lang ni kada linyada mapuno ang duwa no mag-exit sila mabulos naman ang duwa pero kung amo ni oras na wala naman sila gina-stricto gid kay wala naman isang bitaw nga nagabantay kung naga-stricto gid sa ila aksyonere no kagati diri kalabanan naman gid yung establishment sa sarado na kagalaka-laka naman ang mga salakyan. So, wala ni ang nagabiyahe. Pipila na naman ka mga unit. Diri sa Fortune Town, 5. Ang sa Mansilingan na mo tong duwa nga naka-standby. Kaga ang sa Alihis, 1. No, kami home site man nga 3 dito nga nagabiyahe ni nga mga jeep. No? Kagati, so far, ang mga ginakayo, diri nga mga dalan, aksyonere. So, hindi pa man ganyan tapos-tapos. Kaya amayon naman ang nga nasugdan kaya ang nila kung kayuhon ang dalan kung ano nga dapat nagatuan ko kagisa kay kung guba ko naman dalan mareklamo man galing kung kayuhon mareklamo man galing kiti kung tanawon no wala aksyonere sa dalan nga amo na ang ginakayo lang no ang span balasang time no kasubra naman nga tagpilagid ka bulan no ka makita naman ang diferensya sini nga kung asa lang sa sano sila kayuhon so subong nga gabi do wala man kami gani nakitaan dito no nga naga trabaho sa nakiamba ko gani base mga kaagahon tagalauna sila kay tikadalabay tada mga alas 11 na tanda ko namong pasado be wala pa man sang may naga kot-kot dira no base kung adlaw hindi man sila kagihugid kay heavy traffic no kung adlaw medyo ayaw-ayawan din man sila pero base sa sinya no matapos naman dira kay grabe ginadaan nga traffic permi aksyonere nabugat gid sa may dalan sa nga Araneta kay ti amo ginaang ano man mo highway gid no going to north kag south kag sentro gid may eskwelahan pangadaan hopefully aksyonere ka base pa lang kag ang atong tower wala gyapon na ano pasiga wala pasiga gyapon wala gyapon ay, wala gyapon ang Power Rangers di nga ka siga da basta burn out wala pa ang sa dulong sa gyapon no kakagating iban nga plaza diri aksyonere na mga tahom na sa iban nga mga province bala kaya kung kakisa makalagaw-lagaw ka bisagwa na do ka nagmi aksyonere kay iya bala kasagay no nami gini na plaza aksyonere no katahom katama sana kagati do ka kung tanawon mo gando ka romantic lawla do ka romantic pero may kasiga no kanami diri dulong pa wala gid ang tower nakagati ang plaza subok ang ground din ang ginabraksyoneric ang sanagsanag serti ang palibot no amo na gani galing hambal sa sanagigad ba siguro may team man sila bala kaya sa mga puno ni wala na diay sa may sagwa gid sang light so do ka dim lang sang iya nga suga sini kagati ang sa sulod amo na ang sa nagsanag sa may Beethoven gid subong gabi aksyonere so may mga arena na mention ko kag ginawa may nakita na ko nga nagapanilhe gali pila na sila guro aksyonere nakaihalin dito sila sa may punta sina sang dalan na diri sa may Katuslaw wala aksyonere sa punta sila halin sa subong ari na di sila duwala sila ni Manang niya naggalabay di siguro diri naman sila umpisa no sa may halin gini sa may tower no butong na dito sa may ubos aksyonere lang hindi ka naman sakay no ano pasakyo niya ka sakyan ko ni Manang tricycle joyride joyride yan ang Action Radio Matay nanda ano ko na kami diya Oti agi na matamat naman gid nila aksyonere lang subong siguro ang ila sining area no nagsugod sila sa may dalan sa may plaza ayon ari na din sila nagbutong na panilhig no so amo na karon base pa lang ang basura man to kaon man to sa ITM diri sa may right side si Action Eric sa may mga
store na dibla mga shoe center action Eric no hindi gid siya mo nakalap ka ang basura ang basura lang gid makitaan taring sa may Central Market gid diri ayon no ang mga nagabaligya isda kag sa mga utan sa diri wala man gid tanto ka damo sa nga basura si kagati diri man action Eric na sa aton sa may syudad sa Bacolod mayo man kay sang hapon yo natulot talit sila man ang nag-experiensyahan ta sa aton diri nga panahon kagati ang temperatura talaga galing Okay, no, to si Action Sir Minardo, at least ang area sang Central Market, downtown area, daw tulotaway. May gabiyahe, pagid man, no, nga mga salakyan sa ila sining nga ruta, kag nakita man ni Action Sir, nga tiyang manong panilhig, daw amat-amat na da, no, pakadto sa area sang Central Market, no. So, balikan tang signal, Action Sir, please come back. Yes, Action Eric. Amo na to siya nasambit ko. No, ang temperatura is mapaang subong nga gabi kagati ang mga damo pa no nagalaya-layaw diri mga kauturan ta nagalagaw-lagaw pa kagati dira sa may dalan Lacson man sa paglibot naton no libot diri sa may ABS Aquino Drive lapos diri sa may Libertad National Eric going na diri sa may Araneta no normal na ang lakat sang trapiko kag subong gidang adlaw wala sang mga insidente nga mga dalagko gid katama nga nagluntad diri sa may syudad sang Bacolod. So nari kamay na ang latest update nga madulong sang patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat gid Action Sir Minardo reporting live dira sa downtown area, especialmente dira sa may tubangan sa Central Market. Balikan talaga karon sa Action Sir Minardo sa dugang niya sila magsibalita sa balik nga niya sa papalagad sa finale sang aton seri palatuntunan. Ang ang security guard sa nina sa Central Market nga monitor sa aton si security guard Dokto sang Central Market no may nga bidira kay security guard Dokto sa Central Market naga monitor gid salamat gid dira sa imo sini nga pagpaurok-urok pamati sa kay Kuya Makuring Jr. Kuya Carl Makuring Jr. Sang Police Station number 10 siya subong ang piloto guro sa patrol mga kaupdanan ni Mudira may gabigid nabinigid kay Police Major Richard Pajarito gamonitor man sa aton si Nens Mabakyaw si Gatilaw Sonia M. Burns kag Armando Gabang alin na kay Lorna Mabakyaw ang Panamyaw ay Madam Gloria Dislati Sumbito and family dira sa Valladolid ga paurok-urok na pamati. Good evening Sir Rick, nagapaurok-urok kami din ni Papa Kabal Manog Hilot Pagunsan Kas si Mafe ga pamati man gid diri sa mahisusa kapaurok-urok man ang panamyaw halin kay Clean Pagunsan Ramram Pagunsan ayos check tara mga report na gikan sa ato sa nga mga correspondent unahon ta report live gikan sa area sang 1st District Toboso San Carlos kag area sang Calatrava. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon na Nelson Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi kag sa aton sining mga kaaksyon na mayong gabi sa aton sining area diri sa may Banwa sang Calatrava, Tubuso kag San Carlos sa sining mga tinion Aksyon Eric sa aton sining mga kapulisan medyo mataway ang aton sining mga police blatter entry kag sa Banwa sang Tubuso Aksyon Eric isa ka persona ang nadakpan sa makatapos ang kapulisan nga nagapataya sang hayalay dira sa may sitio Staff Aguinaldo, Barangay San Isidro,
Banwa sang Tubuso. Ang sospechado ang ginakilala sa kay Lita Canieto, may legal nga pangindaron sang Sitio Garbon sang nasambit nga barangay. Hindi siya ang nakuhaan sang kapin sa 72 pesos nga kwarta kag sumuman tipster kag gambling paraphernalia sang aton sini nga mga kapulisan dira sa may Banwa sang Tubuso. Ini karong sospechado ang detinado sa custodial facility sang Tubuso PNP. Samtang diri sa Banwa sang Kalataba aksyon na Eric, padayon ang pag-monitor sang aton sini nga mga mga medical frontliners matapos nga may 5 karon ka mga nagpositibo sang COVID diri sa Banwa sang Calatrava. Tatlo sini sa may barangay minapasok, isa sa Patunan kag ang pinakabag-o karon nga adlaw, isa sa may barangay Bantayanon. Ini ang ginakumpirmar sa aton karon ni Chris Loreso, ang in charge sang epidemiology sang Calatrava Municipal Health Office diri Action Eric. So siling ko gani uso pagliko beach bong. Ay may arabi wala ka pa bakuna mo. Ikaw na ka pa bakuna sila guro man wala na matapikan COVID. Oo, tiga suksok sa sangya sini nga mga sangya sini nga panangga para sa COVID, tige sa contact tracing, lagaw-lagaw dito sa may barangay minapasok kag tikay na nagkadto diri sa barangay Bantayanon para pangitaon to ang isa kabilog kagang sini nga mga nakontak nga mga tao bla para nga ma-aware nga may ti sa gihapon ang presensya sang COVID sa ilang lugar ara gihapon Action Eric. Gani. So muna nga long kita kag pabakuna gid ba. Mugani man kag hindi magsalig kay ti karon nga daan nga panimpo daw uso gid ang ilanat. Laban Ang ubo kag ilanat daw hindi ka na nilaya pabayan. Sige balik-balik sa imo. Gani. Tungod sa panimpo bla. Ayo. Malang gani ka daw medyo okay na ta subong. Matapos natin daw medyo naka-recover na ta sa pila ka mga inadlaw Action Eric. At hindi lang ta magsalig kay vitamins gid daw adlaw. Nan. Kaya mo gina importante kag panagang naton. Correct. Ang importante di pa bakuna gid sila wala pa nakapabakuna. Oo, kay pa hindi man booster shots ka muda. Pa-booster shots ka muda. Mugani man ang do ang ginapanguna-una gani di ngamon sini nga mga kabataan bla. Isa pa na kayo ang record sang DOH sa bilog nga Pilipinas daw kanubo sang turnout sa kabataan nga ginpabakunahan. Oo, una bis gandaan ang mga ginikanan di bakunado. Worry gid sang Department of Health karon nga daw base bala matabo ni nga may surge bala sa kabataan bla. Na mo pa na so far diri sa Calatrava ang aton sa nga pakigangot sa kay Mr. Loreso ang medyo may edad naman 70 years old, senior citizen to kay nang ginambal niya kag ang the rest mga nagapangidaron mga 30 plus. Ang worry ko pa kanini mga kliyente nila nga nagakadto sa eskwelahan makita face to face kada Oo, kag tapos ara pag ginikanan nga gastanday pag sulog eskwelahan. Usapan natin mo na vlog maangot-angot na kag malaton-laton na kun wala ka mabakunahan. Oo, labi na gid nga full implementation na sang face to face. Ayo. Si Balantayan ni Action Eric kay manti actually sa istorya lang may mga estudyante nga sige ubuman mo. Nanti oo. Oo, kung kisang ma-advise mo na lang to absent ka na lang. Oo, kay basi kon COVID na. Hindi man COVID basi ba ko makalaton ka pa ubo blaw kag magpabaan ng iban. Tiyan mo na gani nga ti kung ubo na gina palakat na nakagawa na ng eskwela kay basi COVID although nga ti basi sila kata sa chimpo bla. Oo, mo magani kay man ti na ya mo airborne na yung ubo daan. Correct. Oo, ti kung pabayaan mo na kag kunara sa sulod sang kwarto la ang mga estudyante dan subong kadamuan wala naga Pismas. Pismas. Salig man mo. Salig man.
Okay na kana siling ko kung na kuan ka na bakunahan ka na booster shots ka okay na pero kung wala ti delikado gid. Ti much more ang mga kabataan kay na may lagaw-lagaw nga mga health worker nga mga sinong mga kabataan pabakuna ang mga kabataan nga pamaw hindi ko yung pabakuna sir yan hindi ko pabakuna mamaya. Ay. Tiyanon muna karon. Gani. Sige lang Sige lang. bantayan tang pila ka mga developments ni kung kay manti karon pa malaning adlaw ang Kabay pa hindi na madugangan. Tani Basi kibot ka na boss may dugang naman ako. Umugani sige monitoron tani kay bati kung kadadadlaw bla may ara gagwa bla. Gani. Sugi kan diri Ay, Son? Yep. Kamusta tong development sa Calatrava to? Kamusta ang bata to? Ang bata actually ara na karon dira sa may Corazon Locsin. Okay. Ginagin transfer kahapon sa ngapon. So may ang manabilin pala ng ospital sa Bongay na. Wala na puro na tanan mga outpatient ang Ti nakabulig na tong tagiyas ang salakyan to sa mga gipang isirihan to kag napatay to tatlo. Ati muna karon ng gina-follow up pa sa ato sini nga mga pulis. Oo. Kay man plano nga ti boss ang investigador nato off duty karon nga adlaw. Pero ti boss ang isa sa mga tasking sa iya ni Police Major Lidawan nga i-contact tanan nga mga biktima kag kuan sang affidavit kay para ma-file ang kaso kontra sa driver kag dala ng operator Oo, pero kung sa mga financial yang nga aspito ti ang operator sige Japon pamayad sang mga danyos ang nahimo ang aksidente. Correct. Ko Brian na mo. Di man na pwede nga layasan. Gani. Oo. So far mo nang pinaka mga litis sa development action Eric with regards sa vehicular accident nga nagluntad sa tong Nobyembre 11 Friday nga adlaw. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon yung Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat ginaksyon na Nelson Pateño reporting live gikan sa First District area sang San Carlos Toboso kag Banwa sa Calatrava. Sa ilo naman kita sa ato sila palabatinan this time balos ka report na aksyon Roger Gutib gikan sa Segundo Distrito area naman sang Canis Escalante kag syudad sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari sa aksyon Roger Gutib, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa ito mga kaaksyon sa mga balita Aksyon Eric diri sa bahay sa Surad sa Cadiz, nakasentro kita karon tungkol sining pag-iwasan una nga gabi sang night market diri sa may Surad sa Cadiz Aksyon Eric, kag obserbaran natin turtit magdugok sa mga tao, kag kaina pag-opening sini, nakangkol sila sa nga man nga programa upod man ang mga city official kag sunod sa kay Mayor Salvador Baling Escalante nga isa ini ka pag lantaw aksyoner kati isa ka ibukada man sining pakanto na sa Christmas sa pagbatak ng ekonomiya, pero sa gyapon ang alkalde naga pagabaygid nga dapat magsuksok sa yapon sa face mask ang mga tao kung magkanto sa night market. Pero kaina sa observasyon nato sini nga gabi nga ang ini nga mga nagakaladto diri sa sini nga night market aksyonerek nga ti daw iban wala gidya aksyonerek nga face mask ang aton dari nga ti mas maayo kon safety gibala kon mag face mask kaya kita tungod optional na gipan ang face mask aksyonerek ti hindi mo man kailangan nga mapilit kita tao kung nagasok-sokin sang face mask Now, sa pila ka mga police report naton sa aton sila nga pag tutok man sa mga nakabalag opisyal sa naturende sa kapulisan, ginakop dring isa ka persona
inisya ang may kaso nga attempted murder. Kag sinigid lamang adlaw kay na mga alas 10 nga ginakop ini si Mark Jansen Leonoras E. Villalobos, 34 anyos si edad, nga residente sa Hacienda Buena Esperanza, Barangay Luna, Siyudad sang Cadiz. Sunod sa report kay inisya ang may ara nga kaso nga attempted murder, criminal case number 21-7657-C. Kagini ang ginisyo ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang presiding judge ng RTC Branch 60 sa siyudad sang Cadiz. Ang informasyon nga tungkol nga ginatamdalak sa Eric, ini ang kaso niya nga attempted murder, ang may ara nga piyansa nga ginpanugot sang korte nga 120,000 ka pesos. Ini ang nakapit sa Nobyembre 11 tuig 2022. Nga gin-serve ginayon sa iya karon gid lamang nga adlaw action Erika. May ara pagid isa diri ka kaso pagid kay man daw may upod di siya kag sunod sa report ang iya upod sa siniman nga kaso ining ginkilala man sa mag-utod din sila no, si Ernest Leonoras. Niya si Ernest Leonoras ang iya sining utod upod sa siniman nga kaso action Eric, 33 anyos si edad sini, kag residente man sa mga lugar. Pareho sila nga attempted murder ang kaso, kag 120,000 ka pesos ang iya sini nga piyansa para sa temporaryo nga kahiluayan. So matapos kaya nagipertigayon man ang pa-examine sa ila sa bahin sa Cari City Emergency Clinic, again tagal man sila informasyon kabahin sa ila sini nga kinamatarong bilang mga akusado. At karon nakahunong ini sila action Eric sa bayan sa Cadiz City PNP Custodial Facility. So parte man yung madulong taga-report, gikan diri sa bayan, norte ng bayan sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action at Patrol, ini si Action Roger Gutibiga Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Dr. Roger Gutib reporting live gikan sa Segundo Distrito. By the way, gina nagapasalamat gid si Kagawad Glenn Burgos sa Barangay Panukoy upod sa council sa mga nagbuylog sa pagpatigayon sang dog show dira sa Barangay Panukoy. So sa mga nagdalaog, congratulations. Sa wala nagdalaog, better luck next time. Kay next year may ara naman liwat na. Dog passion show kag dog walk. Yearly na ini nga ginapatigayon sa Barangay Panukoy Council. So again, si Kagawad Glenn Burgos nagapasalamat kid sa aton nga mga pumuluyo, sa mga naglupod sa dog walk kag sa dog show kahapon nga adlaw. Ayos! Sa iluhanta ang report ni Aksyon BJ Pasible, siling ni Gary Amarilla ho. Gary Amarilla. Siling niya, Aksyon Eric, kinapaksyonan kong Sineco, palpak ang ila serbisyo. Kainas ang aga, 3 hours ang brand out. Subong nga gabi, brand out naman diri sa Dunya Juliana, Las Palmas. Ayo. Hindi maglayo ang Sineco sa IPM kag sa prime water nga problema ba? Ari ang balos nga report na Aksyon BJ Pasible, gikan naman sa Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon BJ, line number 1 sa report. Jay, may gabi, please come in.
Mayong gabi aksyon na Eric kag saton sining mga kaaksyon nga nagapamati diri sa aton sining pagpangalagad sa siniyang gabi no. So it's a Monday night sa aton sini nga mga kaaksyon. Anyway, sa aton sini kon balita sa siniyang gabi padayon sa karon nga ginabulong ang pamilya Pilayo dra sa isa ka ospital sa may bahin sang syudad sang Bacolod tungod isa iya ka aksidente ang nagluntad kagabi dra sa may bahin sang sitio Siag sakop sang may barangay May Tubig no sa Banwa sang Isabela. Kaupod ni Efren Pilayo Jr. ang iya sining live-in partner nga mo si Alia Perez, 22 anyos, kagang ila sini 3 ka tuig nga bata nga lalaki. Suno sa kay Police Lieutenant Dante Balinario, ining 3 ka tuig nga bata ang nakaangkon sang bukol sa ulo, rason nga kinahanglan ini nga igapaidalom sa computerized tomography o kon ining CT scan kag ila sining nawala nga bahin sang ilang nga mga tiil amo gid ining napuruhan no kag kinahanglanon man nga igapaidalom sa X-ray. Samtang ang driver sang sining tricycle nga mo ang nag-agaw sang linya ni Pilayo ang iya naka-confine sa may Isabela Hospital. Nagkaangkon man siya sang mga pila sa nagkalain sining bahin sang iya sining kalawasan. Sandig sa investigasyon sang Isabela PNP nagasugat ay ining tricycle kag ining motorsiklo kag suno sa kay Pilayo layo pa lang ni natulupang diyan na ni kunong doin din ni mayong pagpadalagan sining ni Ronelo Arce nga nag-drive sining iya sining tricycle. Ginpalayag man ni Lieutenant Balinario nga ila pa nga ginahibalo sa karon kun bala nakainom ining driver sang tricycle antes pa man siya nagmaneho sang iya sining nga tricycle kagabi. Sa karon ti ginahulat pa sang kapulisan kung ano ni ang desisyon sang magtimbang nga bahin kimanti yari pa ni sila sa karon sa naka-confine no sa may ospital para sa nagakaigo yang pagbulong kumbalati ang bal ni Lieutenant Balinario no ginahulat pa nila kumbala may pag-settle nga matabo no pagkariglohanay or magapasaka pa sang nagakaigo nga panumbungon ang magtimbang nga bahin. Suno sa kay Lieutenant Balinario no gin-confirm niya nga nagabusong ining live-in partner ni Pilayo sa sulod na sang 3 ka bulan. Gin-mentionar man ni Lieutenant Balinario nga hugot nila nga ginapatuman ang mga ordinansa tuhoy sa traffic rules and regulations sa Banwa sang Isabela. Nagpanumdum naman si Lieutenant Balinario sa mga ginikanan nga hindi gid pagpahanugutan ang ila sining mga kabataan nga magmaneho o kung mag-drive sang sining mga motorsiklo, especialmente kung wala ini sila sa nagakaigo nga dokumento o kung ining mga lisensya kag pati ng mga drivers nato no nga naga-drive sa oras sang kagapihon, especialmente sining mga tinion nga nagbukas na ang milling season sa aton sa nipilag ka mga sentrales, partikular na iya diri sa may 5th District. Yari si Police Lieutenant Dante Balinario sa aton sini nga interview. Ang update to ang driver ang pamilya to yang nagasakay sa motor ang tatay ang awang ang ga-drive tapos ya asawa kag ang bata gin-forward dito gabi sir sa may ang latest tong update sang Sikyoso sa may Igi Arroyo Hospital gin-forward nila sa Corazon Locset sir. Okay. Tungod niya ang bata to may bukol di pa CT scan pa to tapos ang sa TL nila to di pang X-rayan dito kung ano to ang ano kanina ang damage sa gitla kung ano kasi persang damage ito kay ang sa wala nila tong TL amo tong nakakuan gid sa sidecar sang tricycle mo. Diba si posible pang stainless siguro to. Okay. O kung depende to sir kung ano to ang update hindi matakali dali sa hospital to. Gani. Tapos ang driver ya sang motor tricycle sir ari lang diya Japo na confine sa Isabela Hospital kay ito tungod niya may sakit man to sa ulo tapos may mga lagob-lagob man sa mga mataya kag mga kwan sa ulo yung dapit niya side sir. Ang kabahin sang pagpahayag sang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP sa interview sang Aksyon Radyo. So far Aksyon Eric no maninong man ang aton sinadiri nga area and from time to time ginabulo check-yar taman no ang pilaya naton sunod diri ka mga police stations nanungod sa pilaya ka mga reports kag balita nga posible nagluntad or ila sini nga na record sa ila sini nga talatapan action Eric direkta diri sa Banwa sang Isabela
Sunga, ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat Giraksyon BJ Apasible. Si Kagawad, former Kagawad Gary Amerila ni Galia sang Vista Alegre ang nagsiling palpak ng siniko ila serbisyo. 3 hours brand out, subong gabi brand out naman sa Dunya Juliana. Si Gary Amerila ni Sir, former Kagawad sang Vista Alegre. Sige Kagawad, salamat gid. Siniko, what are we waiting for you? Waiting for you ang mga taga Vista Alegre, Dunya Juliana, run out. Ayo. Recap ko lang 3 ka draw sa STL kay na sa wala nakabati. First draw sa STL 19-12, 19-12. Second draw sa STL 28-15, 28-15. Kag third draw sa STL 2-12, 2-12. Resulta naman sa Lotto 655 jackpot prize, wise man nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 655, 40, 7, 51, 12, 9, 2. Again, 40, 7, 51, 12, 9, 2. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize, wala sa nakakuha 14.8 million pesos. Resulta 9, 37, 40, 44, 41. 5. Ibaton ko 9, 37, 40, 44, 41, 5. Ayos! May kabidira kay Marcela Hobson, Ronnie Gordon and family naga-monitor gid sa aton. Amo man si Toto Janilo Sansino. Sa Canlaon City ga-monitor man sa aton si Jemar Homicilio Martisano. Sa Hacienda Logway ara man si Mario Olvido Aquisa. Milili Oligos ang Vanis Kapetangob araman. Ara gali si Janilo Sansino sa Kandoni ka monitor gali. Si Rose Malin Dimitilio araman ga paurok-urok. Sa Barangay Manghanoy La Castellana si Leo Talaban. May gabi dira sa kay Mayong gabi Action Eric diriya Chelly Morning. Please greet kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa kag Doc Matmeo, Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon, Alma Oligo, Noel Amar, MJ Season, ang pamilya ko dira sa DSB Pandano. From Arizona, USA, salamat sang 50 stars ni Jinky Jalagdon. Jolie Labado, mayong gabi. Ibon Botser sang Germany. May gabi dira sa imo sining husband kag sa imo sining Onika Iho. Si Ebony Botser katamya man sa pamilya dira sa Morsha. Sakay Salosti Bonda, ginatamya niyo lang si Sonia Vaira sang Barangay Takuling. Kapa urok-urok din. Si Dionisio Aguirre Alcala Jr. sa Hermelinda Homes, naga-monitor man. Sa mga taga-sityo Gintubdan, Barangay Araal, mayong gabi dira sa inyo ha. Mga barangay official dira sa Barangay Araal, Ciudad Sala Carlota. Damo ka pamati sa sa Barangay Araal, pro. Labi na gid sa mga taga-sityo Gintubdan. Na-miss ko na dang lugar sa sityo Gintubdan. Sige lang kay basining nga December, makapulo pa masyar ko dira sa inyo, no? Mga residente dira sa sityo Gintubdan sa Barangay Araal, preparar ka mo da kay basi kung makalagaw ko da sa inyo lugar. Gusto ko kita malantaw ang development dira sa sityo Gintubdan. Namin ada kano subong ang lugar da kag may mga falls sa dalom. Pila 356 steps. Grabe ba? At ako naging improvement sa sityo Gintubdan. No? Sige lang kayo mamasyar ko da sa inyo. Mga taga sityo Gintubdan, Barangay Araal. Sinong kapitan da sa mong sa Barangay Araal da sa Carlota man. May gabi dira sa kay Jo Marie Gomez. Kami ako lang asawa ko si Jessica Varela dira sa Villa Angela. Alin kay Gerans Varela. Ronnie Bermillo, ga-monitor gid sa atong sining pagpangalagan. Salamat gid. Kay Nanay Evangeline Lani Hulagay,
Richard Cagneneng Peruelo sa Puro Kaisano, Barangay Alhis. Steady Polsa, siling ni Evelyn Sinaon. City Junior sa Office La Carlota, Mr. and Mrs. Donald Kabasagda, mayang gabigid. Si Pato Cagrobi de la Luna sa Barangay 30, ga-monitor man sa ato, no? Si Tito Jesse Puente sa Barangay 33, ginatamyaw kuman, alin na kay Rovi kag Pato de la Luna. Lovic kag Rovi de la Luna. O Pato de la Luna, no? Marley di Mabildo, da may kabigid. Lorna Diligencia. Sa kay Joel kag Joby Bugyas. May kabigid. Alin na kay JJ Ribadomia Bugyas. Sa kay Bet Botal Pilayo, may gabi. Inday Blasa, good evening. Uy, migo ko, Romo Pasaporte. Naka-like na siya, naka-share pa siya. Salamat kay Totoron, Romo Pasaporte. Bobby Magno sa Talisay, noong may gabi. Ronilo Niniel. Alidara kapag paurok-urok, pamati sa Action Night Patrol Program. Kay Dino Alik. Tamyayo lang si Raymond Gutseres. Hinigaran alias Pulang Araw. Bye, Perty. Jenny Sorgon and family, may gabi dila kay classmate ko Romel Pagsubiron. Good evening. Dira sa Valladolid. Good evening, Action Eric. Nag-brand out man diri kay ina sa Mansilingan. Timing gid galuto ko sudan. Kanami gid na sang siniko sili ni Marcela Hobson. Martin Aliling da. Good evening. Action Eric, salamat gid nagbalik ng kuryente diri sa Camilla Bacolod, South Daguba. Pasalamat man ta dira sa biyanta sa Sineco. Matik. Gapa urok-urok na sila sa Action Night Patrol ng mga taga Sineco. Ti mga amigo tayo sa ila dira blang akwana nga action team ta kung gabi blang standby. Sa ato kung sa monitor mo. No? Gapa urok-urok mas dira pamati. Magabalik kita, pagbalik natin, balik ka report sa ato City Patrol with Action Sir Minardo. Pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man
namo, salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may aga kag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, nagpasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat din nga yung patigayan ng mga activity together with sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati.
nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot kay kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumapalagad sa Action Night Patrol program. Action Eric, salamat gid sa pagpukaw mo sa Sineco. Nagbalik ng power, thank you gid kag more power sa programa mo. Ayos, no problem. Nagabi dala kay Maninoy, maing kay Maninay, Charil Salvacion nila sa may syudad sang La Carlota. Gamonitor man. Pag-greet ko gali si Manager George Celes kag sa Lapori family sang JJ Gonzaga Subdivision Mansilingan. Gaunay sa Action Radio from sign on to sign off. Ay, tuod ka. Nagabi dira kay Kuya Romrom Roho. Bawa si Kuya Romrom Roho. Sang Bacolod Eagles Club nagatamyaw gid.
si ginatamyo gid si Manager George Celes kag Lapori family sa JJ Gonzaga Subdivision Mansilingan. Gamonitor gid sign on to sign off. Sa ano ni sa nga manager Kuya Romrom Rojo, si Sir George Celes. Sige, balikan na ito si Patrol. Balikan ang final report na Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aris Aksyon na Zel Minardo sa balikan report. Sel, please come back. Action Eric, ginpahayag ni Police Captain Rondel Tapang, hepe sa Bacolod City Police Station 9, nga mag-aatubangay ang maghimata sa barangay agon mag-ariglohanay matapos nagluntad ang away sa tunga sang magpamilya nga nagresulta sa pangpangbuno kagabi mga alas 7 sa Purok at Talayugan, Barangay Kabug, Syudad sang Bacolod. Ang suspetsado amo si Romeo Flores Jr., 31 anyos, samtang ang mga biktima amo Sanday Bimbo Estander, 36 anyos, tiyo sang suspect, kag Romeo Flores, 57 anyos, amay sang suspect. Suno sa hepe nga mayara presensya sa makahulubog nga ilimnon ang suspetsado kag wala sila mag-entsyedihanay isang biktima, rason nga ini ang nagmaoy kag namuno. Ang mga biktima ang nakaangkon sa mga pila sa ilalawas apang sa karon yara naman ang mga ini sa maayo nga kondisyon. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C na pamatud. Sa Aksyon Zil Minardo, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Night Patrol. Salamat kay Patrol. There you have it. Nakabusa ka pagpalagad sa Action at Patrol program. Lunes nga edisyon. Liwat ini magatakob. Balik ini buwas Martes. Ato sa ning mapatrol ayun at reporters in action nga nagparagad karong gabi. Action Roger Gutib, Nelson Pateño, PJ Apasible, Zel Minardo. Back to back sa mga piloto action papang Nixon Tahom. News Center Action at Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elroy Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarog, Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, Jocelyn Dagli, may igid, si Joel Sanchez dira sa Purok Flora, Barangay Estepania, Gamonitor pa ho. Salamat kid. Sa kasama Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiring adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. God bless the Philippines. Good night. Bye-bye. Good night.